Op sa may mga iPhone 16 Pro Max kag auto baw, hindi gid magpadayaw kag maghinambok kag butang sa lugar. Tungod may isa ka babae nga nagpakilala nga abogado kag abyan siri nga isa ka miyembro sang LGBTQ ang ginapatihan ng harasamang utod nga nagapa-picture lang. Yaring detalye sa atong balita. Kung may salakyan ka? Ikaw wala. Naka-iPhone pero hindi man iPhone 16 Pro Max pero sa akon nga mega. Nagpakilala nga abogado, nagapadayaw sang iPhone 16 Pro Max kag mayara sang salakyan. Ini ang resulta sa ginapatihan ng haras. Ang nagpakilala nga abogado nga si Alias Tintin, upo nga biyan sila nga si Alias Alex, miyembro sa LGBTQ, sa mag-utod nga si Marcos alias Rain sa ICC grounds sa barangay San Rafael, Manrio, Iloilo City. Pasado oras 12 na sang kaagahon, Setyembre 1, sang gin-upload ni Marcos ang video sa Facebook. Makit Andre kagintapi ni Alex ang iyang cellphone. No! Sono kay Alias Rain, 18 anyos na ulamid sa pagbinaysay. Ginpahayag sila nga ginhagad niya ang iya magulang nga maglagaw bangod bago lang natapos ang ina exam sa eskwelahan. Suno pa diri, wala ini nagainom kag nagupod gid lamang agud niya magpaliwaliwag kag samtang. Nagakuha sila sang litrato, naglabay si Alias Tintin kag Alias Alex nga nagakinadlaw sa riin may pinapaka mga pagpang-insulto nga tinaga nga ginpuy-an samtang ginatulok ini. Ginhambaran ini sang iya nga magulang nga pabayan na lang bangod lunsay hubog ang mga ini. Kag nagsulod man sila sa dalang salakyan ang mag-abyan. Samtang nagtinir pa sa lugar si Tintin kag Alex, nagbukas ang pintana, nagsinggit sang tinaga nga wala ka mo forever kag nag-middle finger sign. Aminado man ang dalaga nga dala sang kainit, nagpanos ini middle finger sign. Kag ang driver nga si Alex, nga ginapamilit nga siya ang ginasenyasan. Around 12:01, amo na to ang natabo. Nakibot na lang gid kami nga may mga galakat nga isa ka girl and duha ka boys. And kagalong gid sa ila. Tapos ang girl nakibot na lang gid kami sang magulang ko nga nagahambal sang kung ano-ano, which is si manang attorney ni. Dito nagsugod ang kinagamo. Sa rin nag-insulto pa si Alex na tuhoy sa iPhone 16 Pro Max. Kagang ginapanagiyahan sila nga salakyan. Depensa naman ni Tintin nga sang nag-excuse ini sa mag-utod. Pangod pa sakay sila sa ilang salakyan. Ginhambalan sang iya upod nga si Alex ang duha na mabulagay man kamugyapon. Sa rin nagtulod kay Alias Rain nga sinyasan sila sang pinastos. Ilagin palikan na mag-utod sa parking lot sang ICC malapit sa Cubics. Matapos ka sila ang ginsinyasan sang middle finger sign. Gambal ang upod ko nga joke lang bala do lang nga bala mabulagay mga kamo Japon. Tapos ang manghodya nagpang fuck you sa amon. Mga ka-K5 na tinguan naton yung makuhaan sila sa magting mga pahayag ang gudya mangin patas man sa ilang bahin ang pagdulong naton sa balita sa publiko kag aton ibaluan nga tag sa sayla desidido nga magpasaka sang kaso. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Servisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.